Ginalauman nga matambong sa palabuton nga Liga Day 2025 ang libo-libo ka mga barangay officials gikan sa nagkalain-lain nga mga barangay sa 43 tanan ka mga munisipalidad sa probinsya sang Iloilo. Suno kay Liga ng mga barangay kon LNB Iloilo Province President Honorable Amalia Victoria Dibuque ang kahiwatan ng natalana sa Agosto 24 sa Iloilo Sports Complex. Malipayon gid ini suno sa iya bangod nga madamo na sang nagkumpirma sang ila attendance sa pagtambong sang amo nga annual event nga ginapreparahan gid sang iya opisina. Dugang pa ni Dibuque sang nagligad nga tuig mayara lang sang 11,400 ka mga barangay officials nga nagtambong sa amo nga kahiwatan apang base sa ila inisyal nga listahan sa subong nga tuig masobra na sa 13,000 ang nagpabutsyag sang ila attendance. Ang diri mas mangin masadya man suno sa iya ang selebrasyon subong nga tuig. Ilabi na nga may mga ginimbitaran nga celebrity guests, comedians, live performers kag mayara man sang engrande nga raffle draw. No? So this year ang aton nga theme, ang aton nga ginatawag sang aton theme is sa tunga sang paglaom kag pagduha-duha isa kita. No? Ini ang ginakabuhi naton nga promisa sa aton Provincial Liga nga pwede gid gali nila masandigan ang ila Provincial Liga office. So amo ning aton theme. And then, syempre, mas preparado kita. Kay last year, I think we only have 11,400. Malapit 11,400 participants. But this year, nakibot kita. Kag mas na-excite kita. Kay this year, we have 13,300 participants para sa aton Liga Day. Inisika K5, Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.